Natabyan naton ang tanan-tanan subong ara na nagaplastar na sigplastaranay na lang no, may ara nga sa cellphone, may ara nga sa radyo, kag samtang nagapamati sa radyo may cellphone pagid, kag may ara nga ginapamati sa radyo samtang nagaluto sang palagyaponon, kag iba nagapadyapon daw kanami lang sa live. Okay, sige, bago ka dabo na dayon sa mga talabyawon ba, hingagawon tani dayon antes sila magpatukar sang magpabati sa inyo sang pinakauna naton nga igadulot nga lalantunon. Daw may lang nga pagpamati na sa kay Alex Monteza, subuman sa kay Ver Alcazaren Nimi sinya hilubumbudan ali naman kuni hindi pagkalimting akong request nga provincial jail. Salamat gid. Paligod na bumbulito itigana na nga danang nga provincial jail para nga karon dugay-dugay i-play naton ang provincial jail. Tag siling ni Alex Montesa si have a blissful Sunday. Sherwin Marcowi, may lang nga pagpamati na si Sherwin Marcowi. Kuan gini grabe gini kanay hard sa Bumbo Radio ya. Hasta sa kundinto nga mga sister stations Bumbo ara siya mo. May gabi man sa kay Nentorm. Okay. Sa Sanita Sobritodo, good evening Bumbudan, Liog Tamyaw, Razo, Sobritodo family sa Puro Kawayanan, Barangay Vista Alegre. Kag sa mga kids, Kuting, Yep, Janjan, Julian, kag Jols. Lovely Lunggakit, ara naman, good PM Bumbudan, request please, babe, kag bakas ng lumipas. Okay, sige. Karon dugay-dugay. Leandro Marcos Del Valle, Tagoro, good PM Bumbudan, request ko bisang matud mo. Dandansoy kag kuring dinining ba. Nagtatluhon ang request ba. Always watching here from Bago City. Sige, basta radyo Bumbo number 1 sa linya. Junjun Blackjack Alpas Jr. may gabi Bumbudan ginatamyaw ko gali ang akon pamilya. Family Alpas sa barangay Lagrana kay sa akon nobya nga si Susmita May kay Betty. Sa nga sitio Bukalan Barangay Aris Carlota City. God bless. Kag good evening Bumbudan, ari naman kami nagapamati kay nakatutok na sa imo programa. Liog lang ko tamyaw kay Nanay Vangeline Inday Dako, chay Maget sang Alihi Subungman, kay Benito Galvez sang Giwanon, Nueva Valencia Gemaras, from Francisco Sinaon. Okay. Actually, banwa, mga kabombo nga naga-monitor subong ara na sila, bao ga dasig lang ba? Daw. Ang una gid na kun sa mind nga ipatukaron ang ambanon nga kuring ni Nining. Kaya daw sang kwambala, daw sang kagapon to ang World Cat, ano ganito? World Cat Day. Damo na po sa Facebook na mga kuring. Hindi gini madula ya kada Domingo ang kuring ni Nining. Kaya man, manami giman yung kuring ni Nining mo. Sige. Unang ambanon nga igadulot naton sa inyo banwa, pamatigid sa tanan nga gusto mag-request ang kuring ni Nining. Kay unahon naton pabati sa inyo ang ambahanon ni Virgilio Pirot nga may tigulo kuring ni Nining nga sungguranon. Palangga ni Nining ang iya nga kuring sa adlaw kag gabi sila dugsing-dugsing mabuot nga kuring kalipay ni Nining happy sila sa adlaw nga Sabado naglapat ang kuring nagkadto sa disco
Na story nga may happy ending ang kuring ni Nining sa nagadugsing-dugsing sa may plaza. Ayo nga kanta. Kuring ni Nining. Oh. Nagkita na siya sa plaza. Sa pihak nga bahin. Subo man ang kuring. May gabi na sa kay Romo pa sa 45 ba? Do bago lang si Romo nagka-text liwat ba? Nagpamatiin ko no si retired CIDG Master Sergeant Jimmy Candelario. Sige. May lang ang pagpamati man sa kay Ma'am Sara Pasaporte. Sa kay Gamay Kulindres. Mayo man nga pagpamati dira, no? Ti okay lang pag bulo bisikleta gamay. O daw basi basi mag sulubrang persa mo sa bisikleta blaw. No? 15 minutos sa kiligid sa Tagnang Alas 7, Banwa, dili sa ito na pagpangalagan sa palatuntunan, Bumbo Harana, kag iban pa. Ari pagid, no? Mga katalamyawon, Lourdes Bandukilyo Marter Rito. Good PM Bumbudan, ginatamyaw ko gali si Manang Eli sa may antipuluan kag si Sis Rebecca sa Piak Suba, kag ginatamyaw ko ang Rito, kag Marter Family, kag kay Tiay Saning. Sa may kalubayan dira sa Abon Purok ka, BSB Bago City, Bombodan, request ko gali, ako ang namunit. Sige sa pangpangsang gugma. Bombodan, good evening, Bombodan. Lihog ko greet sa nanay ko si Patricia Baygar, sa tatay ko si Armando Baygar. Balangigay, Pontevedra, Negros Occidental, from Leo Baygar. Aripagid, Roland Canson, good evening, Bombodan. Nagpamatiin kami kada Domingo sa matahomo nga programa. Patamyaw sa asawa ko, Asil Canson. Request ko ako ang namunit. Salamat Bumbudan. Aripagid, Jimboy JM. Pa-shoutout sa family Daulong. Okay, sige. Jovi Sargi Amodente. Good evening Bumbudan. Watching with you from New Zealand. Shoutout please to my classmate, friend Rofo Dieta of Silay City and to my sister Wina Castor. Okay. Ayos. From Jovi Sargi Amodente. MJ Istopasya. Good evening, Bumbudan. Palihog greet kay Tingtong kag Tita Akay sa Igbaras kag pwede ka request ang kanta ni Pirot nga ako ang namunit. Wow. Daw kwan subong daw amo ang top 1 subong ang ako ang namunit ba? Thank you, God bless and more power to Bombo Radio from Tata of Iloilo City. Taga Iloilo ka pangayaw pa rin pakulod ba? Tata, okay lang? Sige. Good PM Bumbudan, Sunday naman ba? O kadasigs lang sa Iladlaw. Pwede patamyaw da gali class ni Mrs. Solima Moncada kag Marlene Sarmiento sa Barangay Kalumangan, Bago City. Avid fans sang Bumbo labi nagid kong Sunday Bumbo Harana from Rubs Ramos. Good evening Bumbudan, watching from General Trias, Cavite. Hali naman sa kay Rodney Galliano. Okay, sige. May provincial jail na tada. Ang way pa man makuan, way pa man priso. Sige. Provincial jail anay, Banwa, arina. Pamati ang ambanon sa mga priso. Okay. Doon na priso. Nabaybas. Ara na. Masubo matuod ang dili ang ngayan. Provincial jail ang among ginsudlan. Pader nagalibot sa kilid magtimbang. Trihas nga salsalon ng among puwertahan. Ang gintunaan sa among pabriso. Mayara pa muno pamatay sang tao. Mayara hold upper kawatan sa bangko. Mayara nga smuggler kontra sa gobyerno. Alas 7 sing aga kami ang mamahaw. Isa ka pandisal taho nga malusaw. Ang luwas sa amon mata nagakanaw-kanaw. Bangod sa taho sarang mapanghilaw.
Alas 11 in punto, kami ang mapila. Makadto sa kitsin, makuha panyaga. Bugas nga inji, wala mapili. Bangod sang kitsin boy, matamad magkuti. Ang amon nga utan, ginulot nga lang ka. Tinuktok nga tangkong, bisan asin wala. Samtang nagakaon, gatulo ang luha. Daw ano ka, subukon imo makita. Sabado, Domingo, kami wala obra. Kaming nagaulat sa amon bisita. Maayo lang iya ang may mga asawa, kay may nagadulong sang pagkaon nila. Kami amon iya nga mga soltero, nagasulusan dig sa padir nga bato. Magabot na gani ang amon amigo, dayon kulo kadlaw 50 sigarilyo. Lunes pagkaaga, kami ang bistahon. Saka sa gobyerno ang amon padulong. Magabot na gani ang senyor paghukom, dayon pilindod pati tumalambong. Ang makaluluoy kami nga ultimo. Nagahilidi ang walay abogado. Maayo lang iya ang maisa kalibo. Yara abogado matabang sa imo. Sang mabasahan na ang among sentensya. 17 kadena perpetua. Daw ano ka subutulukon sang mata. Daw ano ka pait sang among sentensya. Sang matapos na ang among asunto, kami ang nanaog saka sa gobyerno. Sarado sang pusa ang wala kang tuon. Daw ano ka subukon makita ninyo. Samtang nagalakad sa pingasandalan, ang gwardiya nagaubay sa kilid magtimbang. Kami napauli sa aming pulian, karbil nga mapiot aming kagasudlan. O mga amigo ngayara sa tagwa, hindi naghimo sang murtan nga sana. Kanya mo niya ngayari sa puta, madugay nga tinuig wala nakagawa. Madugay nga tinuig wala nakagawa. Okay, Provincial Jail. Nagdulong siya sa oras 24 minutos ang nakaligad sa tak na ng alas 7. Nagapamati na kami diri sa imong programa sa Bumbo Harana. Ginatamyaw ko lang da si Elena, La Paloma, Garganza, Pizza. Sa panaad, gapamati man da sa imong program sa Bumbo Harana si Boy Paloma, family sa 11th Road, Hermelinda Homes. Kag Team Bambo, Vermi, kag subong man si Edwin Napugot, kag si Franklin Rodriguez, kag si Rigmar Abrasya, kag si Ayon Herotsi, kag si Nono Liansing. Okay, kag sa may Bangga PLDT. No, pamati gid si subong man si July Inasal.
bumburana sa may bangga piliti kag pamati man si Cas Sapatos kag si Skylark sa bangga Arca sa Mansilingan kag si Hire 00 ano ni man Hire 007 Fagger ang gwapuhon nga modulator sa Family Hire. Ang request nila mauli gid ako sa Antique, no? Halin ni sa kay tutungko. Kag sumuman ang si ginatamyaman si X44 sa may bangga pari sa Mansilingan nga pamati man subong ang pagpanamyaw halin sa kay tutungko nga nadulaan sang kahita siguro basig ginsnatch no basig ginsnatch bala to sang YL banta ko ginsnatch gito sang YL ang nga kahita mo nga nadula mo ayo ano abi kay ang kahita niya laba nagalabaw sa bulsa kundi pwede lang pudyuton sige kung sino nakakita sang wallet ni tutungko ibalik nyo lang kay basi blagin sa skuhan ka lang blagin kuha to may mga voters ID pa to kag is ID mo. Sige 26 minutos sa kiligad sa tagna nga la city sa gabi. Ay nga daw damo late daw wala pang iban. No, ang late taga-antas failure nga grado. Halin sa kay Cas. Good evening Bumbudan, ginatamyaw si ni Mama Alma Bandukilyo, ang pamilya Unida sa Asinda Grande kag Asinda Apolonia sa Banwa sa La Castillana kag kung pwede siya maka-request isang gabing matahimik. Ipalista ta na. Bumbulito, ikaw lang gini ang pag-asa ng bayan mo, isang gabing matahimik dabi ilista be. Isang gabing matahimik. Sige. Kag diin pagid si Ronnie Sobritodo. Good evening, Bumbudan. Pa-check attendance lang kami gali Tatay Miguel Sobritodo kag sa mga apuya Bukit, Ipoy, JP, Matin. Tisoy kag Pugi. Sang Pispis Tapi, Kabangkalan City. John Mark Bermudez, good PM Bumbudan. Patamyaw ko lang sila Nanay Feli, Harisco, Maria Rafael, Eden Abindan, Pilang Casildo, Nula Bacos kag sa grupo Sulod Sako, grupo Sulod Sako, sang Purok Punias Pulipandan. Salamat gid. Partido wala grupo. Ida may ano, partido wala grupo. Doc Paul Unyal, adlaw kagabi niya si Doc Paul Unyal mo. May gabi Bumbudan, ri kami pamati sa Regent Alihis. Patamyaw ko lang si Marta, Paulo, Migi, si Chiche, Mama Lors kag Nanay Lydia. Salamat gid. Halin naman sa kay Ranel Valencia, may gabi Bumbudan, request ko sang dalom sa kawing alawaan. Okay, sige. Tanong karon. Good evening Bumbudan. Shout out sa family Siladora. Request ko Kuring Ninining. Ato na napatukar na. From Charlie Siladora. Pa-shout out sa family Lumanog all over Negros Island. Request ko Bakya Munining. Salamat gid Bumbudan. From Bingka Lumanog. Mayong gabi Bumbudan. Pa-shout out po sa family Ibanghilyo sa papa ko kag mama from Daisy Ibanghilyo. Okay, kag ginagatamya naman si tita niya, Tita Adelfa Bermijo. Advance happy birthday. Arlene Cablas. Good evening Bumbudan. Please tamyaw Cablas kag Harino family. Harinyo guro nino. Sangya purok Maria Elena sang Barangay Dulaw. Avid listeners man kami. Avid listener man kami sang Bumbu Radio. God bless and stay safe. Okay, ari pagid Jemwell Pisa. Mga gabi Bumbudan, ginatamyo tanan nga nagapamati sa giyang senior citizen sa Barangay San Isidro, Pontevedra. Pati akong lola nga si Constancia Tanyo Subuman, gapamati isang mga ambahanon nga ginapatukan mo Bumbudan. Request ko lang tigkiriwi. Why ko ni tigkiriwi Bumbulito. Paliw ko lang ko da kay basi malipat ko blaw. Malipaton ko daan 95 ng edad ta. Kinalang din siguro vitamin sa utok no para do hindi ta malipat no. Isa nga kalipat ko nga sa ngalan ko. Emma Cabrillo Saragusa. Good evening Bumbudan, Leong Tamyo Saragusa, Talavera family sa Silay. God bless. Nga nagapamati kami di kada Domingo sa ngaran na bisa guba-guba amon radyo. Okay. Pangsuldahan nyo lang para nga hindi maguba-guba. Jimwell Pisa, okay, na basahan ko na lagi na.
Okay. Sige. Karon naman dugay-dugay ang iban pa nga mga request. Ara na kamo da. Check attendance. check attendance. Balan nyo banwa. Nabigid ko damo kay sadya mo, no? Kung damo, sadya. Kung nagdamo-damo pagid, sadya-sadya. Kung damo pagid katama, sadya pagid katama. Okay? 30 minutos sa kaligad sa Tacna ng Alas City. Dili sa magpangalagad sa palatuntunan, bumbuharana kag iban pa. Ari-ana yo ang banon may tigulo. Isang gabing matahimik. Sige, abe, bumulito. Isang gabing matahimik pumasok sa aking isip ang kasaysayan ng pag-ibig na kay sarap at kay sakit ang aking minamahal ay biglang nagpakasal sa matalik kong kaibigan at ako pa ang naging abay. Nabiguman ang aking pag-ibig, ito ang tandaan aking giliw, di mawala sa puso't damdamin, isang gabing nangyari sa atin. Ang kaibigan ko ay nagbago, nagtaksil siya at biglang naglaho, at iniwan kanyang nag-iisa, hinihintay lagi ang awa niya. This song is from Wilbert's Hard to Find Music Library. Isang gabing matahimik pumasok sa aking isip ang kasaysayan ng pag-ibig na kay sarap at kay sakit ang aking minamahal ay biglang nagpakasal sa matalik kong kaibigan at ako pa ang naging abay. Nabiguman ang aking pag-ibig, ito ang tandaan aking giliw, di mawala sa puso't damdamin, isang gabing nangyari sa atin. Nasawi man ang ating damdamin, ito ang tandaan aking giliw, di mawala sa puso't damdamin, isang gabing nangyari sa atin. Okay, isang gabing matahimik. Daw nadumduman ko ba ng abay ko siniba? May plaka ni siya nga mo ni isang una mo, dumduman ko ni ginapatukar sa ining stereo bla sang una bla nga bumbulito bot ko nakakita ka sang kundi isang una may ara na radyo puno nga daw malita. Ang amon to ning stereo bla siya nga may duha ka speaker ni nga dagko na siya. Tapos na kwadrado na siya.
no, kwadrado, tapos ang plaka na iya, kuha na ang pito ka 45, gina tungtong na siya pagkatapos na sang tukar sa isang plaka, malsa ng dagom, tapos maog naman ang plaka, balik magkuha naman na sa matungtong naman ang dagom na sa plaka, oh. Nanti daw mo ni, no, ang mga plaka namon sa una, natumduman guman ba, oh. Okay, din pag ito, no, ang mga talamyaw naton, ari pagid si Luisa Sifil Bernisto. May gabi bumudan, shout out sa Tagay Mamaylan City. I'm watching from Manila. Arlene Cablas bumudan, please tamyaw kay Father Rimbert Rivera, please patukar dan dansoy by Lolita Carbon. No, baw kuan gido subong ya, hindi ya si Father Rimbert Rivera ang naga-request, may ang nagatamyaw siya, naging subong hinong tamyaw. Ginatamyaw siya ni Arlene Cablas. No? Sige, patukaran to na kanong dugang ang dandansoy. Good evening, bumudan. Request ko dandansoy, amin na lagon. Si April Joy Zamora, shoutout bumudan, watching from Bacolod City. Shoutout ko sa family ko, sa Sipalay, Helen Romulo Michelle. Ronski Mata de la Cruz, shoutout sa family Felicer, Pipito, Pabila, Oliver Valientes, Taklahan, Sagaya, Loses, at kay Kapitan Rico Regalia sa barangay Kamingawan, Kabangkalan City. Okay. Sige, ano pag ito ang iban ganito nga request? May request na ito tingkiriwi, no? Pero karon dugay-dugay ang tingkiriwi. No, diri kita anay sa ang ambahanon nga gin-request pag ito, ako ang namunit ni ni Virgilio Pirot. Okay. 36 minutos sa kaligid sa tag ng Las 7, yari na ang ambahanon nga ako ang namunit. Sige, Abi. Virgilio Pirot, pasok. Okay, ara na. Wala gid swerte pagpamunit ni Juan Virgilio. Ako ang namunit sa pangpang sanggugma, ang akong ginpaon madamo nga litra, barutugin sakyan sang subli nga rusa, lawod sang post office, lawod sang post office ang ginagya niya. Lawod sang post office ang iya ginagyan, sang subri nga rusa barutugin sakyan. Ang papel nga puti akong linayagan, kamot ko kag lapis, kamot ko kag lapis, amo ang kansalan. Wala gid sing swerte ang akong pagpamunit, taw-taw lang nga taw-taw, wala sing paghulit. Sa wala sing swerte baruto bumalik, nagisi ang layag, nagisi ang layag, nabali ang tarik. Matinaw ang bubon, mas labi ang sapat, kay among katiling bansang tanan nga isda. Ang timpol mo inday nga makailila, amo ang nagbihag, amo ang nagbihag, sining huna-huna. Ang mga dalaga kung imo tuyoon, nagapuno bisyo nga dili magbaton. Kumabos na gani yatong pamatanon, uwak na galagpok, uwak na galagpok, kag nagapanagitlon.
ang mga dalaga kung imo tuyoon. Nagapulo bisyo nga dili magbaton. Kumabos na gani yatong pamatanon. Uwak na galagpo, uwak na galagpo, kag nagapanagitlon. Uwak na galagpo, uwak na galagpo, kag nagapanagitlon. Puwak na galagpo, kag nagapanagitlon. Paano? Sige be, paano be panagitlon be? Sige be. Ayos. Maayong gabi bumudan, ginatamyaw ko si nanay ko si Jenny Diamante sa Silay. Request ko Campo ni Ladjo. Kaya ang request ni Lovely Longgakit babe, subong ko na ipatukad dugay-dugay. No, ang banon nga ni Cesar Barita nga babe. Flowing River. Bumudan, maayong gabi. Palihog sa request ko ang Alibangbang. Ang Mascara Dance pa rin nga team song. Salamat din from Tuto. Shout out sa ako, Diloy Gloria de la Salihis. Ang Alibangbang, umbutan ko may ari ko di subong Kuno kidaw maskara season tani subong. Kung may maskara festival, nagka-maskara na ta subong amo ning highlight subong bumbulito. No? Sa una amo nang kanta ang Alibangbang galupad-lupad. Nado amo na siya no, flowing river. Okay, sige, mabugnaw ang talon karon dugay-dugay. Ari anay ang dugang panaton nga paglingaw sa inyo pagi sa pagdulot sang mga matahom nga ambahanon. Ari nang aton nga mga classmates. Sige. Si Sister Fe de Jesus. Ang iyang request, it's hard to forget. Sister Fe, karon dugay-dugay Unahon na ang babe. Bumbulito, remind mo ko sunod sa babe, kuhan ang request ni Sister Fe It's hard to forget. Okay. Sige. Bawari na sila nag-amat-amat na sila Do kasadya lang Nga daw kasamo sa aton tiga tililipon. Okay lang. So nasiling ko na kung hindi ma-play ang inyong mga request kaya kung gina-stop na sang kuan mo, gina-cut bala sang Facebook. Importante ari kamo diri kag ginatamyaw kuya kamo basta ara iya present ginatamyaw na ginalawag tana. Sige, ari na ang ambahanon nga may tigulo, babe. Una ko pala ikaw makita, babes ako sa imo may luyang na. Bisan madamo pang mga istorya, nga ikaw may ara pang iban nga palang ka. Kagaku wala gila magapati, wala man lang ako sang nakita. Isa kagabi nga ikaw wala, gali may kaupod ka namang iba. Oh babes, ang siling mo nga ikaw magbago, gagapugin lang ang ihong maun mo. Ang tanan gali wala sa kamatuuran, ang tanan gali mga kabutigan na. Ginpilit ko nga ikaw ang kalintan, ginpilit ko bisan masakit sa dukhan. Apang sang ikaw nagpalapit, ang gugma ko sa imo liwat na nagbalik.
Nabatyagan ko nga wala kagit sang luya. Nabatyagan ko sa mabugnaw mong halo. Ang pagpati ko tanan kamatuuran. Galiyang kong mamulahugin lang. O bebs, ang siling mo nga ikaw magbago. Kagakugin lang ang higugmaon mo. Ang tanan gali wala sa kamaturan. Ang tanan gali mga kabutigan na. O besan o kapapagabag ko. O besan o mukha mahimo. Inhaboy mo lang ang tanan mong mga pangako. Kanugon lang sa mga ginhandong ko. Pinpilit ko nga ikaw ang kalimtan. Pinpilit ko bisan masakit sa dukhay. Abang sang ikaw nagpalapit. Ang gugma ko sa imo liwat ka nagbalik. Nahibalaan ko nga wala kagit sang luya. Nabatyagan ko sa mabugnaw mong halo. Ang pagpati ko tanan kamatuuran. Kaliyang kong mamulahugin lang. O bebs, ang siling mo nga ikaw magbago. Gagakugin lang ang higugmaon mo. Ang tanan gali wala sa kamaturan. Ang tanan gali mga kabutigan lang. O besan o kapamagabako. O besan o mukha mahimo. Ginhaboy mo lang ang tanan mong mga pangako. Kanugon lang sa mga ginhandong ko. Kanugon lang sa mga ginhandong ko. Kanugon lang sa mga ginhandong ko. Okay, babe, nagdulong sa Diyos oras, 47 minutos ang nakaligad sa tagnang alas 7 sa gabi. Ano ka naasig lang sa mga inuras, no? Mamayo man silito, kagin-remind niya ko, ho? It's hard to forget. Okay, ari na rin, it's hard to forget, no? So, may man gini ko mag-isa may arak assistant na sa kilid lang mag-remind si mo, no? Sige. Matamyaw ko na yan, okay? Parang maamat-amata ni Diklag ang kadamo gid nga mga talamyawon. Reynald Malagad, may gabi lang shout out Alohado family gikan kay Reynald Malagad, Cagayan de Oro City. Si Raymar Magdalera, turiting manok ni Pirot na Bumbudan, watching from San Pedro, Laguna. Ano kanining sa kampo nila na may turiting manok nga ginaarado. Ronski Mata de la Cruz, shout out din po pala sa family. Mata Oliveres, Perma de la Cruz, kag-request ko Baliling at Luhaan po. Thank you po. God bless. Okay, from Calaca, Batangas. Okay. Ang Baliling, gina-mute kita sa Facebook do malang-alang. No, may lang na nakaswerte ta kung isa magpatukar sa mga copyrighted nga mga music.
nga hindi kita ma-mute sa nga Facebook. Pero kung kuan gid ara gid kina-mute gid nila. Ara na yung ang request ni Sister Fe di Jesus, no? Ang banon nga may tigulo, it's hard to forget. I like you so much, ikaw akong pinalanga. You're the only one sa dughan ko kapag nag-iyak. I miss you so kung hindi ka makita. So please come back to me, bangod ako nagakagha. You promise me nga ako lang ang tanan. Until the end, imo ako pagaunungan. Where are you now? Nga ako kintalikdan. You left me alone, ano gid ang kabangdanan. Now that you're gone, daw ano kasakit sa imong pagtalikod. I don't know how to live. I gave you everything, ginbaslan mo sang kasakit. Anong himuon ko, because it's so hard to forget. Kagit malimot, you're always in my mind. Ginahanduraw ka every day and night. Bisan pa matuod, you bring the sorrow in my life. Pagkapatunon ko, and I will learn how to survive. Now that you're gone, daw ano kasakit sa imong pagtalikod. I don't know how to live. I gave you everything, ginbaslan mo sang kasakit. Anong himuon ko, because it's so hard to forget. I gave you everything, ginbaslan mo sang kasakit. Anong himuon ko, because it's so hard to forget. Anong himuon ko, because it's so hard to forget. Okay, it's hard to forget. Nagadulo siya sa oras 7 minutos na nabilin. Kag magadangat kita sa tagna nga alas 8 sa gabi. May mga dugang pagkita nga mga talamyawon. Pero karon lang dugay-dugay. Kay para may agaw tadi patukar ang iban pa nga mga request. Ang banon nga may tigulo, kampo ni Ladyo. Amo ning may turiting manok nga ginarado. Sige. Sa higad sang sapa, sa kampo nila Diyo, may turiting manok nga ginaarado. Hinali pumalapit, isang ulitaw, nangahas magsulat, sang kamot yang tuo.
umabot ang sungi, kinantahan nulay, ang bugtot kag piyang, amo ang nagsabay. Kun madumduman, bugtot ko nga ugangan, daw malupok ang akong dughan. Tungod sang pagpinitin siya, sang bayaw ko nga pirot, dughan ko gapulorya ko. Dugangan pamangani, sang biras ko nga sungi, dughan ko kay daw magisi. Pilit ko nga antuson, asawa ko nga hapuon, anhon kay swerte na ko. Tindam guta sa litsihan, ngayara ka sa salmunan, gintigay sa tersyuhan, gugmata sa raynahan. Kun madumduman, bugtot ko nga ugangan, daw malupok ang akong dughan. Tungod sang pagpinitin siya, sang bayaw ko nga pirot, dughan ko gapulorya ko. Dugangan pamangani, sang biras ko nga sungi, dughan ko kay daw magisi. Pilit ko nga antuson, asawa ko nga hapuon, anhon kay swerte na ko. Okay, kampo ni Ladyo. Amo na ni ang swerte nga imbis nga magsiling ka nga baw swerte ba? Amo ni yang nga swerte bumbulitong masiling ka ahay. Grabe nga swerte. Imagine mo tanan niya nga dipikto ara na saya. Ayo, Virilio Pirot. Kampo ni Ladyo. Okay, 3 minutos banwa ang na bilin ka magadangat kita sa tag ng alas 8. Diri sa ato na pangalagad sa palatuntunan bumbo o gitara sa gitara pinsan ko to lang bumbo harana kag iban pa. Good evening Bumbo Dan. Patamyaw lang si Tatay Cap William Flores, Nanay Nilia Flores, bana ko Sandro Ginsataw, Nanay Lita, Tatay Bilar Ginsataw, Tiyo Ruming Salinas, Tamariz Carbos, kag anong si Sarasildo, kag tanan nga nagapamati diri sa Barangay Zone 3, pulupandan request ko Barumbado. Salamat gid. Okay. Sige ang Barumbado, tanawon tada karon dugay-dugay kon ara pa si Barumbado. Si Barumbado naman yung mga kabiyanan, amo naman ni ang amo naman ni ang junior ni Virgilio Pirot. Nagkanta sang ambahanon nga Barumbado. Ilang kay daw kadamo pa di sa mga talamyawon galiho. Sige, karon dugay-dugay ang iban pa naton nga mga talamyawon. Do may request to gina nga mauli sa antike. Okay, ari na ang mauli sa antike. sa marayot ga eskwela. Malawit rin nga sa marayot nagaumbra. Galakas kang oras sa kanahigayon, sa masiot nga palibot magamo nga sitwasyon. Maulikid ako sa antike,
Mapaligid ako sa lugar na matauhay. Mauligid ako sa antike. Ay nahilaw ng gitakan, magturok sa balay. Ay kahiritlaw ang isda nga labas. Ang linapwahan ka, linak ka nga lawas. Sus kahiritlaw, pandikag sirikwelas. Ang atis kag kamunsil, singkamas kag payabas. Mauligid ako sa antike. Mapaligid ako sa lugar na matauhay. Mauligid ako sa antike. Ay nahilaw ng gitakan, ang raha sa balay. Kung mahimo pa lang nga sa akin pagpanaw, madara ang mga butang nga nagkapagtura kang kahitlaw. Kung halos pa lang nga sa akin paglagaw, mapalong ng pagpalangka, nagkapabuhin kang kamingaw. Mauligid ako sa antike. Mapaligid ako sa lugar na matauhay. Mauligid ako sa antike. Ay nahilaw ng gitakan, kay tutok kag inday. Ay kahiritlaw ang dapya kang hangin. Ang mga huminga sa pispis kahalin. Sus kahiritlaw ang paray sa taramnan. Ang pagsalag kang adlaw, ang pag-ugsat kang bulan. Mauligid ako sa antike. Mapaligid ako sa lugar na matauhay. Mauligid ako sa antike. Ay nahilaw ng gitakan, marigo sa baybay. Mauligid ako sa antike. Mapaligid ako sa lugar na matauhay. Mauligid ako sa antike. Ay nahilaw ng gitakan, kang raha sa balay. Mauligid ako sa antike. Mauligid ako sa antike. Mapaligid ako sa lugar na matauhay. Mauligid ako sa antike. Ay nahilaw ng gitakan, kay nanay kag tatay. Mauli gid ako sa antike. Sa mga taga-antike, galing ka daw kabudlay gid mag-uli subong no kay tungod sa pandemic. Pero dali na lang ni matapos kay makumplito ng bakuna, way na problema. Maayo nga gabi na sa kay Joseph Pacifico. Good evening, Bubudar, watching live from Sitio Ambacan, Barangay Poblasyon, San Enrique.
subong man, Merlinda Sumadya, mayang gabi bumbadan, tamyaw ko lang ang akon Maninoy dra sa Purok 12 ka Butungan nga si Maninoy Ramon Clavisillas. Thank you kid sa lansones mo. Request ko tamasak ang nagapanami mo si ihada mo Merlinda Sumadya. Pero kaya na may request na ito tigkiliwi, no? Ili ko na bumulito sa nga tigkiliwi. Daw iya bala ni Gapo ni Virilio Pirot mo ang tigkiliwi. Sus kabudlay gid basta magtigkiliwi, no? Diriya bulan na sa Agosto ang tigkiliwi diya sa Negros Occidental kay amo na siya ang siragaling la. Di sa kuna nga daw ang tanan dependent sa sugar industry. Basta gani magsiragaling na ti kundi iway naman trabaho ang mga trabante sa mga asyenda. Ti subong sanggin pang partida ng mga kadutaan gin agrarian reform program kag ang halos tanan may aral niya sa mga kaugalingon nga farm. Bisan gamay lang nga farm basta may farm. Ti daw nahagan-hagan ng tigkiriwi daw hindi na mabatyagan ang bulan sa Agosto bilang tigkiriwi kay siragaling. Subong abi ang mga na-acquire nga mga kadutaan ginapang tamnan hindi lang niya tubo, may ara humay, may ara sang mga kunano mga high value crops ang production whole year round. Sige. Okay, ti sa tigkiriwi kita, tigkiliwi ni Virgilio Pirot. Do de kagina pa ni request ang tigkiliwi mo. Sige abi, bumulito. Ari na, tigkiliwi na. Uy, pero do kasadya nga tigkiliwi, no? Umpisa sa bulan sa Marso, Abril, Mayo, Hunyo, bulan sa tigkiliwi, lapit na gitong Agosto. Ang ininga pinula, ang tuman kapamigado. Maayo lang ang mangkaranon, kay matauhay ang pag-ihok. Septembre, Oktubre, Nobyembre, diyon naman sa tig-alani. Kakalipay ang mga tiyanggi, kay madahog naman ang whisky. Magalat sa alaw, ininom pagkagabi, pag-twisir, yung tayo bilin sang party. Bangos kay nagkakalap, sa kusang ahinti. Pag-isindi, tutog mag-iniro, malipayon pa ang mga tao. Pag-intra, bulan sa Pebrero, nagdalibog naman ang ila-ulo. Bangos ang sikon crafting, dinagyan sang tunggo. Babay na lang ang gasto, katul naman sa ulo. Kay inutangan pa nga 15%. Septembre, Oktubre, Nobyembre, diyon naman sa tig-alani. Nagkalipay ang mga tiyanggi, kay madahog naman ang whisky. Magalat sa alaw, ininom pagkagabi, pag-twisir, yung tayo bilin sang party. Bangos kay nagakalap, sa kusang ahinti. Pag-isindi, tutog mag-inero, malipayon pa ang mga tao. Pag-intra, bulan sa Pebrero, nagkalibog naman ang ila. Doon nagalibog ang yang ulo na utod ang tigiliwi. Nalamputan sa
ang kiriwi na kuan gid na impas. Sige, 9 minutos na galigid tak na alas 8. Utoy man si Raymar Magdalera kadlaw sa kanta ni Pirot eh. Siya shoutout sa BCNHS batch 82 from Raymar Magdalera. Okay. May gabi man sa kay Rimia Dolar. May request pa gid nga bakas ng lumipas. Karon na nadugay-dugay ang bakas ng lumipas. May ara pa kita. Oy daw nalipat ko bumbulito. Daw may mga importante pa kita nga mga panumdom, no? Di ba nga kabumbo sa naga-monitor na nagalantaw sa aton sa Facebook Live. Mabubo ka na isang pila ka mga importante nga mga panumdom. Pero hindi ka mo magbiya kay mabalik kita, dasig-dasigon ko lang niya, no? Mabalik kita dayon pagkaligad gid lamang sini. Standby. Bombo Radio Bacolod. Paradyo Bombo. Nakahibalo-bala ka mo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o WHO nga kapinakaroon sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapang-idaron sang 15 tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduha-duhaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon nilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan ang natungdan nga nagahisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa atong isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo. Pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod. Nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa sa online sa Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka-importante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization kung WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress, ginakipan sang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa tunga religious, spiritual practices. Magun sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, 'Eat, 'Eat, 'Well', kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo.
Subong nga may ara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani, dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balobala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kagkuhaon sa case antisilimpyuhan. Sunod, bas-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tingon sang tig-ululan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat o kon jackets. Likawan ang trangkaso o kon anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel o kon tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kaso gid man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala, ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tingon sang tig-ululan. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Ano ang RA 9003? Yari ang mga butang nga dapat mo mahibaluan angot sa Ecological Solid Waste Management Act of 2000. Ang Section 10 nagamando sa decentralization sang waste management o kung paghaboy sang basura. Sa iya implementing rules, ginamanduan ang mga barangay nga magtukod sang Barangay Solid Waste Management Committee. Ano ang mga katungdanan sang Barangay Solid Waste Management Committee? Pagbahin-bahin kag koleksyon sang madunoton, makompost kag ma-recycle nga basura, pagtukod sang materials recovery facility, pagsumiter sang bulanan nga report sa munisipyo, pag-organisar sang multipurpose environment cooperative ukon asosasyon. Pagbalay sang solid waste management program sang barangay, pagpain kag pagpangita sang pondo, pagpahamtang sang core coordinators. Ang Section 21 nagamando sang pagbahin-bahin sang basura sa ginhalinan sini kag sa pagpatuman sang no segregation, no collection policy. Ang Section 32 nagamando sa pagtukod sang materials recovery facility sa kada barangay ukon clusters sa mga barangay. Sandig naman sa citizen suit provision sa Section 52, may gahom ang sinuman nga magpasaka sang kaso sibil, kriminal o kon administratibo, batok sa kay sino man nga nagalapas sa mga provision sang layi, napaslawan sa pagtuman sa ginamando sang layi, kon sino man nga naghatag sang mando nga nagasupag sa mga provision sang Republic Act 9003. Ginadumilian man sang layi ang tanan nga sahi sang pagsunog sang basura, mangin ang pagsunog sang basura sa ugsaran. Ginadumilian man sang Clean Air Act,
ang pagpadukot sini. Yari ang mga ginadumilian nga hilimoon sa idalom sang Republic Act 9003 o kon Ecological Solid Waste Management Act of 2000 ag ang mga silot sini. Ginadumilian ang paglapta, paghaboy kag pagtambak sang basura sa pampubliko nga lugar, kaangay sang karsada, sidewalk, kanal, estero o kon parke o kon ang pagpahanugot sa sini nga mga hilimoon. Multa nga 300 pesos tubto bisa ka libog ka pesos ukon Bombo Radyo Bacolod. Pabalik mga kabiran sa ato na pagpangalaga diri sa palatuntunan na Bombo Harana kag iban pa 20 minutos sa nakaligad sa tagnang alas 8. Siling ni Bingka lumanog siya, hala kanami kakanta nga tigkiriwi. Amo ginibala na batian ko sang una sa tupad balay namon sang 6 years old pa lang ko. Subong 6 years old pa lang ko 30 years ago. Subong sing ganon 36 years na. Si Bingka. Joseph Pacifico, bumbudan nga pamati kami di subong sa Sitio Ambacan, San Enrique, Palihog Tamyaw kay Roland Villalba, Jeros Motol, Melbert Lopez, Jomi, kag Jofil Villalba. Okay. Ramon Idocano, shoutout lang kami di sa Purok Brotherhood, Barangay Sumag, watching live. More power to Tita Tina Palacios, kag Manuel Palacios, listening right now. Okay. Ano pag ito ganing iban nga request? May request pa to gali nga ari na, no, bakas nang lumipas. Pato karon ko na kada subong nga bakas nang lumipas kay basi blakon malang-alang karon kay maglipas lang gid siya bla. Ari na ang sa mga fans ni Idi Peregrina, ari na ang bakas nang lumipas. Oh, sige. Kapag ikaw ang umibig at saka masawi, di mo ba daramdamin ito tulad ng pagdaramdam ko sa'yo? At kung ito ang siyang tunay na mangyari sa puso mo, ay baka naisin mo bang maglaho sa mundo? Gabi at araw ay lagi na lang ako ay nagdarasal, at ang dalangin ko sa may kapal, sana'y magbalik ka hirap. At kung ikaw ay wala na, at tayo ay di na magkita, mga bakas ng lumipas sinta ay lagi kong alaala. Gabi at araw ay lagi na lang ako ay nagdarasal, at ang dalangin ko
Okay, bakas ng lumipas, AD Peregrina, mabakal ini sa baylihan sang una. Ay ini mga ambano ni AD Peregrina. 25 minutos mga kabayanan ang nakaligad sa tagnang alas 8 diri sa tada pangalagad sa palatuntunan Bumbo Harana kag iban pa. Kag ginatamyaw man sige ayos na kuha na natamyaw na si Tina Palacios, no? Okay, si Mary Jane Parcon, siya good evening Bumbudan, patamyaw naman sa ako nanay Gloria Parcon kag sa akon hinablos Jane Rose Bonda, John Bonda kag sa dalawa niya na anak dira sa Barutak Nuevo Iloilo Bumbudan palihog patukar sang tuntong nga gugma. Anaga panamyaw Mary Jane Parcon sa Makati City. Tuntong nga gugma do. Dagin request na sang nagligad ni sino ganito nag-request man? Si Juan Librilia sa Coast Guard. Tuntong nga gugma. Oy may lang nga pagpamati na kamay gabi sa kay Mr. Rofo Gasapo. No? Si Mr. Rofo Gasapo daw why ka request tao. Ara ka na subong. Sige abi pachik atindan sabi siling lang present kung ara. No? Joseph Balsabas, good evening Bubudan, pa shoutout lang da sa Sitio Bugtong, Barangay Tanawan, pwede ko ka-request Pirot. Ano nga kanta ni Pirot, no? Ang i-request. Ari pagid Bumbudan, pa shoutout man sila Tatay Kalaw nung Dani Bulaka dira sa Barangay Araal listening listening from your listening to your program right now. Okay, sige. Bumbudan ga good evening, patamyaw ko lang lola ko permigid nga pamati simo Mariju Maripusa. Ari may request nga barumbado. No, di ba daw kagina to may request nga barumbado. I-play nato ning barumbado no. Ni Virgilio Pirot Jr. Barumbado. Rina. Ako ang gimbumag sa kalibutan. Nung sailang kalisod, kung ako maaguman. Sari-sari nga bisyo ang akon masudlan. Sangit sang pagkakaya sang akon ginikanan. Si nanay, si tatay mo sa kukini. Ang tila negosyo ang ginapalabi. Halos adlaw-adlaw nasunsun ang pagbiyahe. Ang ila pagpalangga wala ko mabatiyagi. Dire ko kag natunan ang bisyo. Sinihan kag bitahan ang ginabalik-balik ko. May makadto sa diskuhan upod sa mga amigo. Diligid mapaiway ang pagkabarumbado. Pati na ang pagtuon ko kasitaan. Ay ang huna-huna ko sa sinihan kag bitahan. Labi na kung nakita ko ang huplas nga larawan. Daw diligid mapanas sa akon panumduman. Sang ako ang hantong nangalalaki, tinubuan sang luyag sa isa ka babayi. Wala gid makasalir ang akong mga diskarte.
pasipatan. Kay ang kinaalam, manggad sang kabataan, kay hiyas nga bandi, labaw pa sa bulawan. Sa karon ako na ang nasandan, nga ako man lang gali ang may kasaypanan. Kay ang paghimakas sang mga ginikanan, para lang sa buwas damlag sang ila kabataan. Di pag natulig ang tanan, nga ang pag-iskila di dapat pasipatan. Kay ang kinaalam, manggad sang kabataan, kay hiyas nga bandi, labaw pa sa bulawan. Kay ang kinaalam, manggad sang kabataan, kay hiyas nga bandi, labaw pa sa bulawan. Nan kay ang ano ni ang kinaalam labaw pa sa bandi kay hiyas nga bulawan. Barumbado nagdulong sa inyo sa oras 31 minuto sa nakaligad sa tagna nga alas 8. May gabi madas kay Diding Sario kag nung Nilo sa Sario da sa bahay Barangay Alihis, Bacolod City. Kag subong man may lang pagpamati sa Salcido family dira sa Banwa sa Hinigaran from Len Salcido. Kag kay Rene, Tatay Rene ana Mamadores sa Maaw, Bago City. Kag sino pagid Uloy ni Panggi. Wow. Da sa barangay Banago may lang pagpamati man sa kay Yulhio Uloy ni Panggi. Okay? Sige. Halin sa kay ano ni Blarzi Kawaling Arazo. Bumbo Radio, good evening Bumbudan. Pa-shout out lang ko da sa kay mama kong Norbel Arazo kag sa family Arazo na lang. Kasi ma-request lang ko Bumbudan Dandansoy. Salamat gid. Henry Kabungkal. Bao may kabilang da Henry. Gapamati ka na subong. Good evening Bumbo Prince Dan. Kuring dinining Bill yung patugar kag mailang pagpamati sa akon suod nga mga abyan sila ni Dondon Cordova kag Kap John Paul kag Kap Aginasang Mansilingan. Henry Kabungkal na patukar ko na tuginan kuring ni Nining. Among itong una gin patukar ko gina mo, naulihi ka lang abi mo. Amo nang siling ko nga ang late failure. Failure and late. Sa subong ang patukaron ko anay ang Dandansoy. Ani ngaging kanta ni Lolita Carbon. Amo ni pampatulog sa kabataan na. Ako sa payaw,
Okay, ang payaw imo lang lantawon. 36 minutos sa nakaligad sa tagna nga alas 8 sa gabi. Belated happy birthday gali sa kay nang Diding Sario. Wow, daw ay siya mag tingog-tingog ko. Birthday niya kigapon ba? Di kay daw may pandemic man subong kag way man sang selebrasyon kay ga social distancing, no? Kay imbis nga mag-celebrar kita dira kag imbis manghatag ko si mo regalo kay birthday mo kagapon, ikaw na lang matag regalo sa ako na. Do okay man na siya. No, happy birthday nang Diding Sario. Ang regalo mo sa akon, ginaulat ko. Sige. Oy, mayo nga gabi man sa kay Tita Adela Bailey. Daw dira sa Canada. Kanami sa mga ginapadala niya pirmi daw. Grabe niya kabugat po ini mga ginapadala niya din nga mga box niya. For clip lang sini makakwat mo. Pero di ka mga bugat, no? Sige. Ano pa gid ang iba naton nga mga talamyawon? Kuni Dormitorio, good evening Bumbudan. Tamyaw ko si Joe Kagajutay, present ko Bumbudan bago ko serga comment. Okay, sige, salamat gid Kuni Dormitorio. Oliver Hovines Sulinap. Shout out Sulinap family from Hinigaran. Kag nakikinig kami ng asawa ko si Jeremy. Pa-shout out liwat kay Razi Araso. Bumbudan, salamat. From Blarzi. Kawaling Araso. Okay, sige. Si Valyanga San Enrique, request niya matud nila pero basi do ginautod sa nga Facebook ang matud nila kapin pa kun si Pilita Corrales na nagakanta da. Ginautod may latay ko instrumental kay okay lang. Sige lang mga iba na lang siguro anay. Ano pa gito iban nga mga gin-request giinaman? Bakya ni Nining sa ulihing tubo. So may lang kay okay pa man lang mga pangidaro naton bisan 95 years old na kita kadumdo hindi pa manggida siling nga malipato nagikita dunduman ko may ara galisang sanggin request kagina nga bakya ni Nining. Okay, sige, ari na. Bakya ni Nining ulihing tubo. Sa iluwi kag amay na naga
parokya ni Nining nagdulong 6 oras 44 minutos ang nakaligad sa tak ng alas 8. Padayon ko mga nagkapamati diri sa Bumbuharana kag iban pa. Si Oliver Jovenis susulinap ga request sa provincial jail na patukan na nag-ina ang provincial jail. Sige, si Raquel Bantang, sinya Bumbudan, good evening, tamyaw akon bana, ga pamatigid si imo kag si Matt, daw na uto daw. No? Sino ngalan sa imo nga bana? Okay, wala ni na butang. Ang next nga ipabati naton nga ambahanon, amo ang may tigulo matod mo, kag ina pa ginscan ko liwat ang napang-save ko bala nga mga messages. No, kag dito ko nakita nga may ara pagilito request kagina pa sang pagsugod ginaton may request nga matud mo. Amo ning sunod naton nga ipabati. Ang ambahanon nga matud mo. Matud mo ako imong unuhan, mahalong hangtod sa lubnganan, kalipay ang akong gibati kay bugtong kang bahandi nining kinabuhi way sukod ang akong pagtuo nga matumon ang atong mga damgo kay aniyak ka man nining kiliran gulawanong pagpanggap ng kunkunan. Kung talikdan mo ako magpabilin sa araw ko nga walay makababag sa atong pagminahalay. Ang akong pagtuo nga matuman ang akong mga damgo kay aniyak ka man kiliran gulawanong pagpanggap ng kunkunan. Dili mabalhin pitik ning kasing-kasing kung talikdan mo ako magpabilin sa arko nga walay makababag sa atong pagminahalay. Akong tinanggap
Okay, matud mo. May kay na dumduman ko pa ba nga is kanon ang mga request ning kagiina pa ang ambahanon nga matud mo. 11 minutos ang nabilin kabaganakan kita sa tagnang alas 9. Good evening mo mudan, liog ko tamyo sang Family Nardo sa Hacienda Santo Domingo, Barangay Granada. Request ko tani pispis nga bukaw. Okay, sige. Kuan na siya daw pispis nga bukaw ang kalimbawa, no? Subong man, good evening po mudan, idol, pa shout out ko gali si Jonalyn Lambayong sa Sipalay, kag ma-request lang ko matud nila, no? Ang matud nila malang-alang kay na try ko na nga ipatukaron ang matud nila si Pilita Corrales nagkakanta gina mute sa nga Facebook, gina stop kita diri. Ang iban lang ang mga kanta ang yun pa ginaliwat-liwat ko di pa play sa inyo yung napabati amo na yung mga kanta nga daw hindi wala copyrighted na okay lang i-play natin diri sa palatuntunan Bumbo Harana kag iban pa kangay sining ambanon nga daw pispis nga bukaw. Daw pispis nga bukaw, kung dili mo tamdon, bulak nga magayon. Ginatamyaw man si Tatay Nardo kag Nanay Loni sa Kaliling Kawayan nagapamatigid subong kag Ma'am Mildred Hilardi sa nga Bakyas Barangay Manslingan. Okay, ang pagpanamyaw ulit sa kay Leo Siralbo. Okay, pasa all right. 7 minutos sa nga nabiling ka mga dagat kita stag ng alas 9. Nga gawon tali ang isa pa kag request man kagina ang ambanon nga may tigulo Lawiswis Kawayan. Lawiswis Kawayan na. Kundiman.
mga puso ay pilit magmahalan. Ang dalaga naman ay ibig pang umayaw, sasabihin pa kay inang na malaman. Pinatay na tampo at ang wika ikaw, pala'y ganyan. Akala mo'y tapat at ako'y minamahal. Ang dalaga naman ay biglang umiyak, luha ay tumulo sa dibdib umatak. Pinatay na awa, lumuhod kaagad, nagmakaamuan, humingi ng patawad. Sabi ng binata, halina o hirap, magpasyal tayo sa lawis-wis kawayan. Ugat ng pag-ibig at kaligayahan, ang mga puso ay pilit magmahalan. Ang dalaga naman ay ibig pang umayaw, sasabihin pa kay inang na malaman. Pinatay na tampo at ang wika ikaw, pala'y ganyan. Akala mo'y tapat at ako'y minamahal. Ang dalaga naman ay biglang umiyak, luha ay tumulo sa dibdib umatak. Pinatay na awa, lumuhod kaagad, nagmakaamuan, humingi ng patawad. Okay, Lawiswis, Kawayan. Good evening, Bumbudan. Tabiyaw ko ang mga family Catalan sa Sitio Ananggi, Barangay Binavista, Murcia. Bumbudan, pa-shoutout ko man akong bata kay gin pa-shoutout yaman kudi. Magali. Si Rasbel Araso, kag akong bana nga kalbo, pero gwapo. Si Rasi Araso. Okay. Sige. 3 minutos banwa ang nabilin ko mga dahil itas tag ng alas 9. Hoy, may ari pagigalin, dito tayo ko lang malipatan ba? Natamyaw ko na galito na kay Leo Siralbo na naman daw malipatan ko ako. Sino ni, no? Pero good PM nagapatamyaw sa imo si Elsa Arsinad, 83 years old, kag si Sanel Lagtok. Piho ni kay Nambasi Balakon. Basibla ko ano ni pagsulat mo, tuodin man eh. Kung kisabla, sige, tuod niya. Kay ginatek sa gidisakon kag sa messenger pagin nahalin sa kay Nam. Si Kwano si Lito nagayum-yuhom di pag siling ko kay Nam, pamati kada gali Gerson kanyal. Sige. Pero si Kwan, si Lito, kay balo na kadaan pag sang wala ko pa ginawag imong ngalan, kay balo na siya nga ikaw na yai. Nagpamati. Sige. Ang kay balo ko sa timsong niya sini Bumbulito mo. Ato lang patay kung patay basta deny. Patay kung patay basta deny mo. Okay? Sige. Ari pagid may mga katapusan nga mga talamyawon diri. Do ginakulabos na kita banwas ang oras. Hingagawon ko lang ng ibang pang talamyawon. Okay. Daw nakuan ko na, no? Okay, may mga request pagili diri. May mga request pa diri. Pero daw malang-alang na ni mga kuan, alang-alang na ni mga request ninyo, no? Kay medyo ginkulabos na kita sa nga oras, no? Diri sa aton nga pangalagad sa palatuntunan, Bumbo, Harana kag iban pa, no? Ang iban nga mga request siguro
Sa dason naman niya nga Domingo, may dason pa nga Domingo, ay diya katapusan. Ari ay si Louis Jan Talatala, bumbudan greet ko lang si Jinky Talatala sang Barangay Linaw, Kabangkalan City. Kag subong man, good evening bumbudan, shout out sa taga CPSU Kabangkalan from Mirna Robles, San Jose. Banwa, kag sa aton nga mga kabumbo, kag sa nag-upod sa aton, tubtub sa tag na nga alas 9 sang gabi. Salamat gid sa inyo nga pagpakigupo diri sa palatuntunan, bumbo harana kag iban pa. Ug danay kita buwas sa palatuntunan, bumbo hanay sa udto. Upod sa inyo anchorman, ini si Bumbo Daniel Lecciones para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bumbo! Bumbo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bumbo! Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balo-bala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kagkuhaon sa case anti-slimpyuhan. Sunod, pason ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman kaimportante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization o WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang naigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangot sa stress, gnakipansang, pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magun sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radyo. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa, pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat kay makadayaw sa Dios, kag makapangamuyo. Pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radyo Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa, sa online sang Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Yari ang importante nga pahanumdom nga dapat sundon.
Magsuksok gid sang face mask santo sa no mask no entry policy. Maghugas sang kamot kag magamit sang alcohol o kon alcohol-based sanitizer sa pag-disinfect. Likawan ang pag Paradyo Bombo! 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Paradyo Bombo! All Bombo Radio Philippine stations nationwide will now pray the Holy Rosary. We enjoin all our listeners to be one with us in asking the Lord that our country be spared from any widespread devastation and death caused by the COVID-19. This Holy Rosary is aired simultaneously in 31 Bombo Radio and Star FM stations in 24 key cities nationwide. Amon kamo karon ginadapit sa pagpadungog sa mahal nga Birhen Maria, Iloy sang Dios, sa pagampo para sa mga sala sang kalibutan, sa pagpangamuyo para sa katawhayan, sang paghidait sa sulod sang mga panimalay nga Kristohanon, kag sang bugos nga Pilipinas. Ang ining Santo Rosario buylog nga ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. Magupod kita karon sa pagpangamuyo. Ang Santo Rosario. Ang Santo Rosario nagapahanomdom sa aton sa mga hitabo sa kabuhi sang aton mahal nga Birhen Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. Mga hitabo nga may kangtanan sa aton kaluwasan. Subong man, ang Santo Rosario isa ka epektibo nga bulig. Agud masunod naton ang Ginoong Hesus nga nagmatinumanon sa Dios nga Amay sa langit. Amo ini ang regalo sa Santo Rosario. Kung aton ginapamalandungan ang mga misteryos sang kalipay, ang mga misteryos sang kasakit, ang mga misteryos sang himaya, kag ang mga misteryos sang kapawa. Sa aton adlaw-adlaw nga pagpangamuyo sa Santo Rosario, ilabi na gid kung ginaopdan ini sang pagpamalandong sa mga inagihan sa kabuhi ni Santa Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. May dako gid nga bulig kag subong man pagabungahon sa aton nga pagkabuhi. Gani, aton ipasaniyog ang pagpalapnag sining matahom nga debosyon sang aton mahal nga Iloy sang Santo Rosario. Kay ginasiling naton, ang pamilya nga nagapangamuyo sa Santo Rosario sing ululupod, sila man magapabilin nga hugpong. Kag magiliu sa upod sa atong Ginoong Hesus, upod sa Amay ka sa Espiritu Santo sa langit, paagi sa pagtabang sang aton mahal nga Iloy, ang Birhen sang Santo Rosario. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Nagatuo ako sa Dios nga Amay, nga makagagahom sa ngatanan, magbubuhat sa langit kag sanduta. Nagatuo ako kay Jesucristo, iya anak ang bugtong aton Ginoo. Nagibaramkon sa gahom sa Espiritu Santo. Ginanak ni Santa Maria nga Birhen, ginsakit sa sugod ni Poncio Pilato, ginlansang sa krus na mataray kaginlubong, nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo ka adlaw nabanhaw siya nga naghalin sa mga minatay, kumayab sa mga langit, kag nagalingkod sa tuo sang Dios nga Amay, nga makagagahom sa ngatanan. Gikan dito nagakalipa siya liwan sa paghukom sa mga buhi kas sa mga minatay.
Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa gingkaupdan sa mga santos, sa pagkawala sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, kag sa pagkabuhi nga walay katapusan. Amen. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinuloo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay kag sa Anak kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. Aton pamalandungan ang mga misteryo sang himaya. Ang nahauna nga misteryo sa himaya, amo ang pagkabanhaw ni Jesus. Ginapangita bala ninyo si Jesus nga taga Nazaret, nga ginlansang sa krus? Wala siya dire. Nabanhaw siya. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinuloo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen.
Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaduha nga misteryo sa himaya, amo ang pagkayab ni Jesus sa langit. Si Jesus nagbalik sa iya himaya, kag naglingkod sa tuosang amay. Samtang nagabindisyon siya sa ila, nagbulag siya sa ila, kagindala siya palangit. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta, siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay.
Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may nakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikatlo nga misteryo sa himaya, amo ang pagkunsad sang Espiritu Santo sa mga apostoles kag kay Maria Santissima. Napunan sila sang Espiritu Santo, kag nagsugod sila sa paghambal sa iban nga mga lingwahe, suno sa ginhatag sa ila sang Espiritu nga ihambal. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw, pagpatawaron mo kami sa mga sala namon, subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami padaog sa mga panulay, hinuloo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay.
Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga amon mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaapat nga misteryo sa himaya, amo ang pagkamatay, kag pagdala kay Maria Santissima sa langit. Si Maria nagsiling, Ang akon tagipusoon, nagadayaw sa Ginoo, kag nagakalipay ang akon espiritu, tungod sa Dios nga akon manluluwas. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay.
Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga ang mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may nakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikalima nga misteryo sa himaya, amo ang pagkuruna kay Maria Santissima, nga reyna sang langit kag sang duta. May isa ka babayi nga ang iyabayo amo ang adlaw. Ang bulan yara sa idalom sang iya mga tiil. Kag ang iya ulo may korona nga 12 ka mga bituon. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian. Matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo.
Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, yan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, yan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, yan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, yan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, nagigid tong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Maghimaya ka Hari, Iloy sa kaluoy, kinabuhi kinatangis, kinalauman namon. Maghimaya ka, nagapangalaba kami sa imo, nga pinanubol nga mga anak ni Eva. Nagapangakol kami, nagabako kag nagapanangis kami, siningdutang nga maay. Para igalampo namon, ilingig mo sa amon, ang imo mga mata nga maluluyon. Kag sa ubos nga matapos, ang pagsugod mo sa amon. Ipakita mo sa amon si Jesus, bunga nga santos sa tiyan mo. O maluluyon, o mahiluklogon, o matamis, ulay nga Maria. Igampo mo kami, Iloy nga santos sang Diyos. Agod mangintakos kami sa mga pinanakda ni Kristo. Pangamuyo. O Diyos, kay ginduwas man kami sang imo bugto nga anak, pinaagi sa iya kinabuhi, kamatayon kag pagkabanhaw. Nagaampo kag nagapangamuyo kami sa imo, nga nagapamalandong sa mga misteryo sang Santos nga Rosaryo. Sa balaan ng Birhen Maria, makasunod unta kami sa mga ginatudlo, sa mga santos nga misteryo, kag madangat unta namon ang mga ginsaad sa amon, tungod kay Jesucristo nga amon Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Madamo nga salamat sa inyong pag-upod sa sining Santos nga Rosario. Kabayng ang paghidait sang Ginoo yara gihapon sa inyo. Maayong gabi sa inyo tanan. Ang Santo Rosario buylog ang ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. We just prayed the Holy Rosary with the intention that our country be spared from any widespread devastation and death caused by COVID-19. Join us again tomorrow, same time and same station. Thank you from Bombo Radio and Star FM. 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo!
Bombo Radio Bacolod. Number 1 Bas Paradyo Bombo. Mayong gabi may syudad sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental, kasubong man sa atong mga pagpalamati sa bilog nga Pilipinas, sa bilog nga kalibutan. Welcome na sa pagpalayag sang hutik sa kagabihon. Mga kabombo, adlaw naman kita sang Domingo. Petsa 17, subong nga bulan sa Oktobre sining tuig 2021. Sa subong nga gabi liwat naman kita mag-updanay agod nga aton nga istoryahon patpaton ang pila ka mga importante nga impormasyon na hanungod sa pagpakikilawas sa relasyon kasubong man sa kabuhi may asawa, mga kabombo. Kag sa sining nga gabi kami naman liwat ang inyong mangintag hutik sa kagabihon. Bombo Jairi de los Reyes kag Bombo Zaudi Foro II. Mga kabombo, antes kita no magkwadto sa aton nga tupiko sa subong nga gabi iti aton anay nga ipanawagan ang nagdangop diri no sa aton sa Bombo Radio Bacolod, si Nicole Orizar sang syudad sang La Carlota. Nagapanawagan ni siya kay Zia Catherine Pilapil. Ti ang hambal siya gikan ni kuno residente ni kuno sang barangay Sumag sa syudad sang Bacolod. Ti may kaangtanan gyapon no sa online scamming na naman. Sundo ka damo sang scam Bombo Zalde no nga nagkakatabo. Amo gid ni Bombo Jaire nakaligad lang to madumduman naton ti daw grabe gito ang damo-damo gitong biktima sang online scamming, ilabi na diri sa ginamasami bala nga transaction niya sa mga produkto via online na lang sa karon mo ginang uso kay may pandemic. Ti ari siya si Nicole Orizar, nag-transaction ni sa kay Zia Catherine Pilapil diri sa syudad sang Bacolod sa hambal niya ganit taga barangay Sumag nga magbakal sang cellphone. Ti hindi man ni siya siling nga malahalon gid nga cellphone no, pero hindi tani ang cellphone gamiton para sa estudyante bala Bombo Jaire. Para sa mga online class mga amo na Bombo Zalde. Eksakto. Ti ang iyan na ginhatag nga para dira tani sa cellphone ang ginhulman lang man. Tinanghulam sa sang kwarta kay para may maihatag nga cellphone magamit sang bata sa pag-eskwela. Ti ang problema ti amo na bilang ginapalikawan gid naton ang cash on hand. Ang bayad ka anay before delivery. Cash at isang delivery. Ti medyo malapit-lapit lang man taga La Carlota diri sa Bacolod nagpabakal. Ti sa transaction gintugyan niya ni ang number sang tiya niya kuno kay Ella May Villanueva. Ti didto ginpadala ang kwarta. Ti nagabot ang kwarta kahapon. Ti nagpadala na ni siya sang naghambal na ni nga i-deliver sa iya dito sa terminal sang Ceres bus sa La Carlota City, Bombo Jaire. Paglabot dito ya sa terminal ti wala man gihapon. Halin alas 11 sang aga tugtub alas 4 sang hapon naghulat to siya. Dugin bayaan na siya sa area Bombo Zalde. Dugin Indian siya. Sa umpisa ay naga-reply ti pakadto na aran na halin ti pagkalabot niya to alas 9 hasta alas 11 hasta alas 4 wala na dayon. Baka tuntugin pakadto ya lang tong biktima no sa terminal tapos wala na hindi na makontak. Wala na nagasabat makontak niya pa Japon sa Messenger apang ti wala naga-reply, wala nagasin. Ti kaina nagreply naman kuno sa aga. Ti deliver naman kuno. Amo man gihapon, wala man gihapon nagsipot sa kung diin sila dapat magyakitay. Kari yan, nagapanawagan lang ni si Nicole Orizar nga kung tani, nagaayo lang siya dira kay Zia Catherine Pilapil nga ti ibalik sa iyang kwarta kung hindi igidman ma-deliver balang iyang ginbakal. Ti kinabayaran na ti ginbakal na nga matawag. Ti hambal niya, wala man siya tani plano bala nga magreklamo ti apang ti hinulman man nga daan ang kwarta. Pero Bombo Zalde, nag-istoryahanay pa ni sila gihapon, nagkakontakanay pa sila gihapon sining ni Zia Catherine Pilapil. Nakita man naton dira no sa aton yung mga ginapapost nga pictures nga damo na gani nga mga miss call niya sa Messenger. Wala gid ginasabat, wala na naga-reply. Ti amo na nga nagdangop na siya diri. Ti amo lang man ayo niya. Panawagan lang kuntani kung hindi mahatag ang produkto
ihatag na lang balik ang kwarta kay kinahanglan man niya. Kag magtuman gid sa inyo nga gin promesa. Imagine kaduha na siya ng Indian Bombozalde. Ti kundi na waragwag ti sa kahangina ng iya nga pangalan. Tiyan mo na ginapangabay man naton sa iban mangin mahalungon gid kita sa pagtransaksyon sa social media. Ti amo na ginapanugyan gid sa DTI kag sang SEC Bombozalde nga siguruhon gid ang aton bala nga mayara kita record bisang pagbayad sa bisan paano pa nga money transfer nga paagi agud mayara kita nga ebidensya in kaso bala nga gin scam gid kita kag mahimo naton nga ireklamo ang inaya nga persona. Kag as much as possible, Bombozalde, likawan gid ang pagsalig bala nga mabayad kanay nga wala pa sang items kay uso naman nga daan sa karon ang cash on delivery o kanang down payment lang na bala anay Bombozalde, hindi lang bala anay pag i-full gid no. Kay do ka kadamo nga daan sang mga palpak bala sa online. Amo gid ang pinaka-risky pero sa piyak nga bahin ng iban ga obra gid man na sang amo na pero legal ya kay galing niya te syempre wala sila ya pang process mga delivery fee ti amo nagapangayo ang iban sang kon ginabakal man nila danay sang produkto antes nila maihatag dito ya sa ilang customer daw reseller bala nga pamaagi Bombozalde ti apang ti mangin mahalungon kita kag sa mga nagabaligya man mangin dapat tampad man kita sa aton nga pagbaligya agud ja syempre hindi mahigkuan ang aton nga pangalan kay kita gid perde sa ulihi. Correct, Bombozalde, no? So, hindi lang aton heart ang aton nga i-guard, Bombozalde, no? Pati ang aton nga kwarta, syempre, no? Sa mga transactions naton. Amo gid. Sa subong na mga kabombo, oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 45 minutos na nakaligat sa takna nga alas 9 sang gabi. Ti kadto naman kita diri sa aton nga tupiko sa subong nga gabi diri sa Hutik sa kagabihon. Ang aton naman nga tupiko, mga kabombo, na hanungod sa maabtik nga kalipay o kung na ginatawag nga quickie, mga kabombo. Familiar ka na, Bombozalde? Ano ba ti ang mga quickie, Bombozalde? Ang kapanghimo na bala yabi, bala hawak ka familiar ka na. Daw hindi ko na yung familiar. Pero the term itself, Bombozalde, no, quickie, meaning madasig, no? So, ano inihihan ng quickie, mga kabombo? Aton ni na ibaloon, kaga aton makaupod si Doc Cesar Yap. Kag siguro, kalabanan sa mga nagalantaw diri sa aton, sa kag nagapamati, no, sa radyo, sa 630 kHz, subong mas nagatutok sa aton nga Facebook Live, nakahibalo na, no, kung may ideya na kung ano ining quickie. So, basi miyara ka mo mga kabombo sa mga pamangkot, o kung sa mga luyag, i-share, no, tuhoy sa aton topic for tonight, which is maabtik nga kalipay. Maabtik lang Bombozalde. Paano gidbing maabtik? Arang mga sakon niya pag-intindi, no, ining quickie ti pagpakighilawas apang yati kung kisay ang pagpakighilawas nga regular ya damo na proseso mo may mga proseso na danay antes malabot ang inyo gid nga climax ti aryang maabtik nga kalipay o kun ang quickie daw dasigay lang daw pero tay pamangkot naton kung ano ni ang importansya niya importante gid ni balawang base daw sideline ay nga daan Bombozalde madamo sa mga couples nga do ka busy man bala no hindi nga sila maka-take time especially sa mga working couples mga mag-asawa nga nagatrabaho bido hindi gid sila maka-take time nga mag-spend gid guro the whole night nga sa pag-make love no so naga-quickie lang dabi from time to time so aton man ibalon ko anong mga tips no agod nga mas mapadalom pagid ang aton hibalo tuhoy sa aton nga topic. Tayo sa subong nga gabi no makaupod naton niya si Dr. Cesar Yap ti isa naman ka masaligan naton permi naton kaupod diri sa aton nga programa makahatag sa aton sang pagpaathag ano ining quickie nga ginatawag ano ni siya ang importansya may benepisyo manibala sa tawo Bombozalde sa magkarelasyon makahabulig manibala sa ila Bombozalde o kon wala gid man ni siya sa importante gid nga benepisyo ti ginahimo lang sang iban ti explicar man na sa aton kung paano na siya ang ginatawag nga quickie bala kay syempre ang iba niya wala man nakabalo ti ang iba naman niya lain ang pag-interpret sa ginatawag nga quickie kay nga daan Bombozalde may nabasahan kita bala may nagtrending to last time sa Facebook to bala Bombozalde na ining mga 3 hours lang sila kuno sa sa pension house na amo na ginatawag kuno nila nga quickie kuno mag-quickie lang sila 3 hours sa pension house pero 3 hours Bombozalde quickie pa naaw sa pagkaintindi ko Bombozalde ginagamit lang na nila nga term nga quickie
Kay ang 3 hours na nila, amo na nang pinakanubo nila nga oras ang ila yung services dito ya sa mga pension house na ginahambal mo Bombo Jaire. Ti bilang pa ano bala nga amo na pinakanulipot nila nga oras na ginahatag, ti amo na ginagamit nila nga term as quickie. Pero kung lain gid man yang term nga quickie, pag abot na gid sa pagpakighilawas mismo Bombo Jaire nga term no, kon quickie sex gani nga ginatawag nila Bombo Jaire. Do ka expert ka na gid Bombo Zalde sa mga patakaran sa mga pension house ha. Pati Ngara yung Bombo Jaire, pagka-intindi ko lang joke lang to yung mga kabombo. Kakalabyan mo na nato ng mga sa pension house na mga ilan naman may mga offers na sila. Tayo makita man ang mga presyo, may mga pilak sa mga oras-oras na sila. Tayo makita natin masami. Amo gina pinakanubo ang hilang 3 hours Bombo Jaire. Ganun mo, parang mga memes, di ba, Bombo Zalde, iba, no, ining mga 3 hours sa mga pension house. So, ato man ibaloon, kaya hindi man lang sa pension house, pwede mahimo ining quickie, no? Amo gid. Kay madamo man sang mga pamaagi, ti hibaloon na naton kay Dr. Cesar Yap kung ano niyang mga pamaagi sa pagbuhat sining quickie, kung paano ni siya mahimo sa mga couples, ilabi na gid Bombo Jaire, no, exclusively sa mga mag-asawa. Kay syempre isa ni siya part sang ila gid sang pag mag-asawahay ang pagpakighilawas Bombo Jaire. Yes, Bombo Zalde. Ngara na no, sa piyak na linya makaupod naton si Dr. Cesar Yap, agud dia mahatagan kita sang expert nga pagpaatag na hanungod diri sa ginatawag nga quickie. Mayong gabi, Doc. Makaupod mo si Bombo Jaire de los Reyes kay Bombo Zalde for the second para liwat diri sa hutik sa kagabihon, Doc. Yes, good evening ang Bombo Zalde dito, Ronald Bombo Jaire de los Reyes. Good evening sa atong katapos ng DYWB, no? Ang Bombo sa Bacolod City ko sa atong mga palagat ito lamang hindi sa Rojas, kundi sa bilog na Bacolod, no? Negros Occidental ko sa bilog na Kalibutan. Pag-agi sa itong live web streaming, Bombo Zalde, Bombo Jaire. Kay gina, Doc, nakaupod ka naman di sa aton mga kabombo, no? Sa Dr. Bombo. Dr. Bombo, welcome back, Doc. Sa subong nga gabi naman niya, tiyang aton nga tupiko, lain naman, nahanungod naman niya diri sa ginatawag nga quickie, bala, Doc, o konda, sigay lang nga pagpakigilawas. Antes, no? Antes kita magpadulong dira sa quickie, gid mismo, ano gid bala, Doc, ka-importante ang pagpakighilawas o kanang sex, ilabi na sa mga mag-asawa, Doc? Yes, ipokrito lang siguro ang pasiling nga wala sintulos ang sex, no, sa mag-asawa. Kaya man ako ang tagidman, amo gani na ang kakulangon sa sex, no, nga nagasila itong isa rason kasuguran na ang mag-asawa, no. Kaya man, siyempre, munogabot sa ating relasyon sa Pilipinas, no, butilingon niya, isa lang dapat ato na partner, no, walang isa sa marital affairs sa pamunod. So, ang sex is very important. It could be you are undersexed, or it could also be you are oversexed, no, di ba? So kung ang isa undersexed at isa oversexed, isa mataas ng sex, ilawas sa hindi. So talaga, masilat sa pagye, no? So sex is very important, gaya, no? Tama sa inyo nila, yung tatlo, hindi may kabani, pero may kusan, pero at panumdumon, no? Let's be frank about it, no? Let's be objective about it, no? Nga, kung wala ating paghilos ang mag-asawa, penetration man or non-penetration, dako gid ang mas impact sila nga relationship mubod sa itong sex. So magluwas, Doc, sa regular nga sex, mayara man, Doc, sang ginatawag nga quickie o kanang maabde ko nga kalipay. So ano ni siya, Doc, ang kinalain niya sa normal o kan regular, Doc, nga pagpakigilawas? Yes, thank you mubod siya, no? Yes, actually, no, dapat panumdumon magulang kung ano kay importante ang sex sa mag-asawa, no? So that's why, para nga masigisigi ang intimacy, ang paghirupay sa mag-asawa, dapat sigisigi man nila nga sexual activity, no? So meaning, sexual energy is very important. Be it quickie, be it conventional slow, swell sex, no? Pero, kilalagi niya, ara niya ang paghilawas, no? So, ang quickie, may differentiate siya sa useful natin niyang slow, planado, no? Nga paghilapas, dugay, no? Damo sing pakimikimi, damo sa mga arte-arte, no? Pero it's very important. Now, that's why ang tanong yung pinakapanami. However,
kay para maintain nila tayo ang momentum sa sexual energy sa pagkuha. Sa fact na sa kakasakuunan sa isang isa, oras, makaistorya, sako sinisis, pag abot sa balay, matulog man niya. Aman niya po matulog, wala na dayon, no? So kung saan na pa bala, nakalipatan na niya ang pagilawas. Tapos bala, galantabi kita sa isa natin serye gabi-gabi, no? Mihan kita. So there are times lang kung tapoy na kita o nag-start na isa episode, 2 episodes, nadula na sa una-una, dahil ka na matanaw. So ang muna no, sa sex, no? Pag wala na sing momentum, nadula na abi kay pila na kasimana, binula na wala na ganito sex, di tapos gid. Nagalas tayanay niya. And then comes temptations from other tinugan, kamintar, so makita. So that's why tapos sila ng hampang So Dok, nagikan wala Dok sa term nga quickie, Dok. So ano ni siya Dok, kalawig o kon kalipot, ginahimo ining quickie? Yes, no? So makita tik mo, no? Busin nyo sa quick, tasig, ikot ang. So, durante the average 5 minutes, 10 minutes, no? Lain sa sensual sex, yung usual yung sex, yung 20 minutes, ito siyempre, 20 minutes pa natin padugayon anay, 20 minutes pa rin natin painiton si misis, no? Before natin isulod, no? So, sa kaya, dasigay, kung saan natin nagsulod yan yung sex, nadumduman lang gani, galantaw lang mo TV nga duwa, way ibang tao sa balay, na nakita lang ninyo na tulog ang mga bata, then you do it, no? In the sala, how to quickie na siya. Bang kasi ito na quickie mo it doesn't mean yun yung may penetration. Quickie can be oral sex, quickie can be hand job, no? Basta, bisa wala gani orgasa, no? Kamuya, sexually nga mag-asawa, quickie na siya, bumutay. Dok, ipamangkot ko lang Dok, no, kay kagina isama ni sa gin raise nga question bala ni Bumbo Jaire nga kung ang kahilawtanan bala ang connection ni sang quickie nga term sa pagpakigilawas kag sa ginagamit man na sa mga pension houses sa mga motel nga quickie sila na related gid na Dok, kung ginagamit lang gid nila yang term. Gamagin bumusa na dulat ta. Ara bala Dok ang connection kay may ara nga iba niya nagahamba ang ginagamit ang term nga quickie sa halimbawa sa mga pension house, sa mga motels, hindi na siya gali Dok related gid sa quickie gid sa bahin sa pagpakigilawas gid Dok. Yes, correct ka na bumusa, no? Inang nagabiglang liko, ano namin mo, payuko. Kaya kung kaysa Dok ang panawag da nila sa halimbawa 3 hours lang ti quickie ako ng panawag ti hambas mo kaginaya mga 5 minutes 10 minutes pwede na quickie. So ang term na nga quickie ginagamit lang gina nila Dok, hindi na siya nagarepresent mismo sa quickie nga sex. You are very right, no? Tama, no? Ang tawag sa niya short time. Short time. Short time na tawag natin sa una. Oo. Hours nga 3 hours mula limit na oras dira sa motel, no? Sa certain sa pension house, no? 3 ka oras kung sa ventilador, no? 3 hours na magsubra na may 1 hour pala. Bumutag na gani ang pasubong, ang spare time, ang pension house. Daw eksakto gid Dok, daw 3 hours lang gid ang pinaka minimum sa nakita ko pa lang no sa mga kalabyan binaton daw amo gid ang pinaka manubo Dok. Pila how much per 3 hours? Ang wala lang ko idea Dok sa presyo Dok no. Hindi kayo magpadakop, no? Ako mo nag-anig Dok. So Dok, ano ya Dok ining pati na Dok, joke na lang Dok si Bombo Zalde ba? Si bala. Joke lang na Bombo Zalde Joke na Bombo. Ano ba mo? Ang namis na nga rason bala, no? Nga kabalo ko kita bimbusta, no? Ang rason namon sa Bumboro bala. Tingin sugid man lang sa amon, no? Tinugiran man lang kami sa mga MSTU ko no, no? Na may mga TV ko na Dok. Expected ko nga TV. No, mga TV ko nga X-rated. Na magpaligo ako no, may transparent ko no ang balls ng banyo, makita ko no kung nag-shower etc. No, muna insugid man lang na sa aton, no, di ba? Sakto Dok.
That's why nga, short time ina, 3 hours. Ang, sa usual gani nga paggilawas gani, may gani lang 5 minuto gani kalabanan, di ba? No? Kung imugal tanawon bala, iba gani, wala na gani, kauba pa lang gani, lupok na dayon. No? So, masubra pa sa quickie. No? So that's why, quickie can be a different type of sexual activity nga panandalian lang, no? Panandalian lang. Pero, hindi mo sila nga kung iwag yung plano, no? May quickie man yung ginplano gid, no? That's why gani nga may mga tips kitang ihatag kung ano lang nimo para maging satisfactory man ang quickie na ginawa, no? Di ba? Quickie could be fast, it could even be curious, no? Na, no, ang pamangkin diin ka mo quickie, no? Di ba la? Ay bisan diin anywhere in the world. Basta may tanaw lang galing legal limitation sa isa ka sudad, no? Basta hindi pwede mag-quickie sa banyo, ay matakpan nga muna karo tapos good, no? Kasi hindi pwede mag-quickie sa iskinita, hindi matakpan ka tapos good, no? So, it is the burst of moment, no? Ang bali Bombo Sante, bala kay na Doc. Ang bali Bombo Sante kay na Doc, may ara ko na Doc sa dressing room pag insang mall. Sino maka-super relate sa atong tatlo si Man? Si Bombo Sante, na yan Doc, nagabaka na mo siya sa mga ideas. Nagkakabatian ko lang man na, Doc. May araga ni Doc sa sementeryo, Doc. Oh, grabe. Araw-araw. Ako agawin mo noon, there was a time, as lang galing sa halok, no, kay Mrs., no? Sa lasag, just for the fun of it. No? Siyempre, aras dressing ng mall, pero until kissing lang, no? Wala na sinatabo. So, maybe, nagtulokay kami, may connectivity kami, pero until lang sa kiss. So, we consider this quickie man yan, no? Kaya yun, penetrate yun, orgasm, whatsoever. Basta ang important na nariya, nga aral na sa mind ninyo mag-asawa, ang sexual energy, no? Ang sexual activity ng natwag, very short na daw or very fast na basta aral lang gilang na steady ng pilas ninyo mag-asawa. Kailan nyo makipag-ilaw at pubos na tuloy. Ipamangkot ko lang, Doc, no? Ano ang benepisyo nga mahatag sang quickie? May mahatag mi siya nga benepisyo sa physical health naton? O kunyara lang gid siya sa relationship between sa mag-asawa, Doc? Yes. Ang pinaka sa quickie sa mag-asawa, mamintaw na ang sex, mamintaw sila na energy, mamintaw sila na kung dapat hindi galit madula ang sexual thoughts sa mga asawa, no? Why na may ang sex mo? Parang nababayi. Dapat may lalaki. That's why sex ato ni thoughts, no? Yung una, matabo na sinabas, kaya madala na po rin. Kaya, pagtatubo din kabalok naman, Doc? Doc, daw ga todo ang aton nga ano no nga connection daw hindi clear ang pagsulod diri sa ginhambal mo. Ano to liwat, Doc? Yes, ang pinaka nga benefits sa quickie sa pag-asawa, no, is na hindi madulang sexual thoughts, madulang sexual energy, hindi madulang sexual boom, no, so una madulang sa sex. Siniman na, binulan, wala na ka-sex, kaya nadulan doon na kisako na isa't isa. Ang matabo sa iya is of course, pag may mag-intalain, no? Other party, tapos dito. So that's why we have to maintain the sexual energy, maintain ang sexual na pag-unang-una para ma-maintain nato ang hirupay sa mag-asawa sa tuloy. Sa quickie, baladok, nagkakalabot man ni sila sa orgasm? Yes, no? No? That's why nga ang challenge, no? Actually, you don't have to have an orgasm, no? Kung maka-orgasm mo sa quickie, di bonus na. Pero sa mo yung lalaki, wala yung problema. No, di ba? Kapalupok kami, although hindi man niya ka-ejaculate without orgasm, hindi ka man ka-orgasm without ejaculation, pero more often than siya, daw ikana, daw balik sa lalaki, nga orgasm na siya. Wala yung problema sa mo. Ang problema sa lalaki is fighting no? Nilap ini, super pabug na wood. Magkikis mo, buto silingo. Laban ang babae, hindi pala buto.
Hindi na quickie, di ba? Ang quickie lang yung sa pagkaon ka, snacks. Merienda lang yan, quickie, no? Merienda, quickie. Permia, of course, wala ka tapos na yun. At yung na successful activity of third course ko siya. Ang aton nga signal dok no daw naga utod-utod sa dira sa aton no ginapa-adjust lang naton danay sa dugang pagidok no ti pamangkot na naton kay sabat mo naman to hindi gid kinahanglan ng orgasm pero ang ining quickie nga may penetration dok may posibilidad man nga magbusong ang babae dok. Okay, so may penetration, medyo college. So, kabuhi, no, sa kay Mr. So, posible ito nga makasulod dito sa kay Mrs. No? So, meaning, maka-fertilize kag mabusong, no? Doc? Do medyo nadula na. Doc? Ang imo nga... Ay, dula. Hello? Na Doc. Yes, Doc. Okay, good. Yeah. So, ang pamagitan ni Musags, ang bumudya is kabusong wala ang quickie, no? Kung may ejaculation, may penetration, no? Pwede gidya nga millions of sperm cells ang makasunod dito. Sometimes is halin sa cervix, what siya cruise sa iyang fallopian tube, then maminitas ang ovum, ma-fertilize sila ang quickie, no? So, Doc, mayara man, Doc, sang like nanari-sari nga mga positions kung mag-quickie ang mag-asawa? Yes. So, thank you very much, Ma'am Butchay, no? Correct, no? Ang youth na positions na siya mo sa CR, no? Ara mo sa restroom, ara mo sa bathroom, no? Ara ka mo sa cubicle, ara ka mo sa dressing room, no? So, standing, no? Standing position kalabanan nila. Standing position or sa sitting position pagit, no? Or woman on top, no? Either ang bana or nagapungko, no? Nagasabak ang misis, no? Namin ng gatubay, ipipik lang ang eye contact, no? Kaya man ang connection na kinalagas na doon. So that's why woman on top is also very good kaya si misis ang makabalo sang kadalumon kagsang kadasigon bujay results. Kalabanan dok no sa diri sa quickie dok hindi niya kinahanglan niya ti kakasgid tanan niya mga panapton sa lawas dok. Yes, tama pinablan results. Dan nalapit na ito, another tinubusan. Kakapatian na naton dok. Ayok dito na talagtas na to. Yes, about clothes, no? Ano ba ang namin gamitin, no? Ang bayo, no? Kung mag-pick up. So, i-avoid ni mga tight fitting, mga jeans, no? I-avoid na ng mutakot mga ulubahon, no? Pwede ganyan, kung pwede lang, ha? Para lang, ha? Talda na lang, ha? Talda na lang. Or, nabalang isa mo lang kaubaw, tapos na tayo, no? Na, amuman sa kay Mr. na, may pantil sa lahat, no? Basta mahapos na yung results. So, Doc, kung ang mag-asawa, Doc, like busy sila sa trabaho nga duha, advisable na, Doc, kung healthy na, Doc, nga permi na lang sila quickie, Doc, wala na sila like gapatigayon sa nga regular nga sex, Doc? Yeah, kami ba tayo natulak? Sige, Doc, kung ang mag-asawa, Doc, for example, busy sila sa trabaho, bation ko, Doc. Yeah, thank you. Kung ang mag-asawa, Doc, busy sila sa trabaho, okay lang na, Doc, or healthy, confirm lang quickie ang ilang ginahimo, wala na sila naga-regular sex? Yes, thank you sa question. No? Personally, no, I don't recommend na quickie na lang forever, no? Forever. Ano ka lang yan? Dati kasi na ganun siya permi. Ang mga pagina, ang quickie is merienda lang na sila, no? Pamahaw lang sila. Sila, pag-iya po sa cafeteria po sa long, sensual, anado, ganyan nga, sexual activity mundo dyan.
Ti madam, salamat dok no nahanong mo diri sa impormasyon parte sa quickie. Ti ano ya dok yang mga panugyan mo pa sa mga mag-asawa abi labi na sa subong ya ang iban layuanay, ang iban ya tamalagsahon na magitanay bangod sa trabaho, ang iban naman kulbaan mismo kun mag may penetration kay basi kulbaan gid bala dok sa may lat na isang COVID-19 dok. Ano imong mapanugyan? Ba magusto? I mean bala dok sa subong tinion ti mayara sang COVID-19 ang iban layuanay, ang iban medyo may ginakakulbaan gid man mag interaction abi nga paryas na sang penetration. Ti ano ang imo mapanugyan sa ila dok sa mga mag-asawa nga mo nang sitwasyon? Yes, so, depende, no? Kung gusto nila maggusto, then they can go into sexual intercourse, no? Quickie man sa kung hindi, no? But if they are into, ito niyang, no, ano kasi, family planning, sabi ko magusto, siyempre, sunod-sunod nila mga bata, and they can go into non-penetrative sex, or they can go into some other techniques, no? Nga para sila maggusto. Pero, ang point na is, stay connected with each other through sexual activity. No? It could be a long planned sex or kada si guy like quickie no mo gusto kaya ati ako unta gyud masubong nga panyimpog man yun no ang sex ani isa uli ni sa una sa tanan kaya puro panumdum lang kung anong kalampon no anong diskarte kung paano sila kakwarta no ang sistema because of this pandemic no tama kinamali mo nga please kung ang inflation gagawin ng stress sometimes ang sex ya aton na maksit no so dapat isunod din the case so ang mga batala sila, ang mga babae naman tani is, no? Mrs. ay hindi lang tani man pagkalipati, ang simis kalipis mga ang magandang, no? Ang manimo, ang tama naman mo sa gina na huya sila, na-block sila, no? Please hold up, no? Nga, remind naman kami about sex, no? Huwit naman kami. Kaya base abi ninyo, ako manguhit ka sa amon na daw ka-chip naman kahambal sa tatananaw sa inyo hindi no the more mo nyo kami ginakuhit the more kami naganahan ikot silingon we feel attractive ng Japon so feel free no kuhit naman si Mr. no kuhit naman si Mr. kapag napakuhit mo siyempre dapat preparado man no preparado ka man kung ginanibubudjay gani no sa quickie siyempre pada si guy, so kailangan nagigiyatan, ready man muna. So it's the mindset, no? Pwede kaya ka forfeit by yourself, no? Before kaya man, siyempre paabot ko karon na, makakuha kita, kung anong sistema, ara ka mo sa restaurant, inabot ka mo to karon sa kakalam, no? Nagkuhi tayo yung duwa nga tiil ng mga asawa, no? So kutiling mo, drop lang da sa daning sa table sa restaurant, nagakuhi tayo na kamo sa dalom, no? And then, pangita ka mo sa lugar, like for example, samtang nagkakinasuggest sila, sulod ka mo sa CR, pag dito ka mo brown to readiness si Mrs. No? Readiness si Mrs. Or, kung hindi man ready, wala ganyan ka po sa makapirdi, magdala kayo sa pampadanlog, no? Ito nga lubricant. May ara man sa mga sachet, no? Nga water-based nga lubricant, yung pampadanlog, pwede niya mabutang ni Mr. Permisi ang bulsa, no? So si Mrs. hindi man tayo magduda, no? Kaya para man sa inyo, no? Na, para madasig man ang hindi balasing saplot kung kami may pambananlog, no? Na ang iba gani gabalo gani sa sex toys, no? Depende sa patanawan sa mga asawa kung ano sila open sila nga bagay kung boja ko sounds. Mayara kapadok sang duga nga information about sa quickie do kag may mga panugyan ka man sa aton nga mga tagpalamati. Yes, no? Sa extra na gid lang ginistorya natin, no? Kung ano bala ang quickie, ano yung kumpara natin ang quickie sa conventional slow sex, no? Ginistorya naman kung diin, no? Kung anywhere, no? Ginabat ka gina, kag anong mga posisyon, na pwede magani maplanado, pwede magani sa under the moonlight, pwede sa bathroom, no? Pwede sa locker room, no? Pwede sa may pagdanan, no? Pwede sa aeroplano, no? Pwede sa aeroplano, shower room, no? Na ang last na panugyan is isa pagdabi nga thrill, no? Ang quickie sa mag-asawa is ang excitement bala nga basi kita, no? So lalo din video nato, no? Di bala? The first lang ba ako makasal no nga nag-date ka mo kung sistema ganin mo stage mo kung hindi na to dito, no? Sakyan ko na sistema. So ma-revive ninyo ang inyo yang kainit, no? Ang inyo nga excitement
saan nagasugot pala ka mo. And what is wrong with that? No? Kaya man, sa sila kabagay, no? Through quickie, mabalik ang inyo yung pagnanasa sa isa kag isa. No? So, what I'm trying to say is, no? Please be ready. No? Be ready kung diin makamudra, sa baybay makamudra, sa suba makamudra, as long as hindi lang kumuya magpadako. No? Sa nagalatang sini sa salas, no? Hindi lang kumuya magpadako. No? And lastly, of course, gusto ko lang i-remind, no? Pinakamanamit kita niya, please, sa atong mga misis, hindi kita makahuya nga manguhit kay Mr. na gusto man ninyo makipag-sex. No? And of course, please try to seduce your husband also. No? So sila, no, kabay patani nga sa malipot natin ng panahon, nakatagto sa jutay kasanag, party sa paghilawas, no? Pagsakayong lawas, no? And tonight, we have talked about ang maabdik na kalipay, no? The how and the why, no? So nakita na nga ang mugali kay importante man ang quickie para hindi madula sa una-una sa mga asawa, hindi madula ang momentum sa sexual energy para magiging mas mahiro ang ilang pag-updanay. Taliwat sa alam ni Bonjaidos Reyes, Mumusa de Toro, inyo ng Dr. Cesar Yapil, wishing you a very, very fruitful week ahead of us in tomorrow. No? So, kamartani, let's be safe, stay healthy, stay alive from COVID. Maraming salamat po pati. Basta Radyo, Bumbo. Madaming salamat no kay Doc Cesar Yap nga naghatag sa aton sa mga impormasyon na hanungod diri sa Quickie Bombo Diary. Ang pinaka-importante nya gid ning rason nga makabulig sa mag-asawa ang mapabilin gid gihapon ng sexual intimacy sa mag-asawa. Yes, Bombo Diary. kagang sexual energy Bombo Zalde, no? Ang importante. May ara ko gani nga kilala Bombo Diary nga mahibo ang Quickie sa bisan sa likod sang bus kung wala sang iban nga pasahero. Sino nang kilala mo sa do kadamo pabusal de sa imo kilala kay sa mga nabatian mo ha. May araman yan eh Bombo Diary sa mga tago-tago wala nga bahin sang mall. Sa mga diin gid nga parts sa mga bahin. Kadamo Bombo Zalde sa imo naman. May araman kita kanina batian kay ina Bombo Zalde sa salakyan kuno galing kay tinted man kuno iya nga salakyan wala galing kay mabala na Japon kay gauyog-uyog. Personally kani Bombo Diary daw may nakita ko na sa una. Kasi nakita nalalabihan ko pero syempre naglingi lamang ko to sa tinted nga glass pero daw lain na nakita ko tinaglakat na lang ko. Glingi mo gid ya. Wala man nandara sa malain Bombo Zalde as long as mag-asawa sila no nga duha kay hindi lang sila apart sa excitement ko na Bombo Diary para mas mag-init pagid ang ilang nga pag-updanaya ti amo managi ang importansya sang Quickie dira sa aton mga kabombo. Ti syempre dapat i-limit man naton sa isa ka lugar base karon sige lang kamo sang Quickie bawal na sa dira nga lugar may CCTV gali ka Bombo Zalde. May CCTV ti naglaptop ang inyo nga mga videos. Maayo man na sa mga balay na abi, mga kondutay gid ang inyong tempo. Sa babaw ref ka Bombo Zalde. Sa babaw lamisa daw mo ginawin nakadamo mo dyan. Kaya mo na mga kabombo, ti kabay pa damo kita sa mga natun-an. Pero advice ni Doc Bombo Zalde no nga hindi healthy nga Quickie na lang permis sa mag-asawa. Importante gid gihapon nga tagan yo gid tion nga maka-make love kamo nga duha no. Amo gid Bombo Diary kay ang Quickie hambal na gani snack lang na. Merienda. Merienda. Thank you yung may rice, no? Ang dapat yung mabusog gid mo dire. Kaya muna na mga kabombo ang aton nga mga tupiko sa subong yang gabi na hanungod dira sa maabtik nga kalipay o kon ang Quickie nga ginatawag ti kabay patani nga nakahatag kita sa impormasyon sa aton nga mga tagpalamati ilabi na dira sa mga mag-asawa kag sa iban pa sa ilang sa future kun may ara na sila sa mga partners sa mga asawa kag bana ti magamit man ni ang ila nga mga nabatian nga impormasyon. Ti ginakulabos nagkita sang oras na mga kabombo madamo gid salamat sa pag-upod sa amon sa subong nga gabi. Magakita ay naman kita sa masunod nga Domingo kag sa katapusan kami nginyo nang taghutik sa kagabihon. Bombo Diary de los Reyes. Kag Bombo Zaldi Foro II para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio Bombo! We have come to the day's end. Let us rest from the day's work, that we may awake refreshed and renewed. God, in your mercy, we have this time to rest. We pray for your unfailing help and protection each day. Forgive us for our failures, for our selfishness towards one another,
Open our hearts to forgiveness and reconciliation. Ease the burdens of the troubled and bring joy to those in sorrow. We pray for the safety of the province and those guarding the well-being of our nation, and for all those with great responsibility. Continue to shower us with your blessings for our families and preserve the unity of our society. Ladies and gentlemen, you've been listening to radio station DYWB, a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated, as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators, Joselito Pagayon, Chief Technician, with license number 94-1PVI-12314. Ladies and gentlemen, the Philippine National Anthem and the Bombo Radio Philippines Corporate Song. The reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we aim not just fun. We're here for you with our great big helping hand.